Mayong aga gid sa inyo tanan nga ari diri sa aton nga His Life National Office grounds kag sa subong man sa nagatanaw sa aton sa Facebook Live nagapamati sa DYBS Voice of Salvation and also sa YouTube channel sa His Life Ministries. Good morning kag gina-welcome gid namon kamo tanan sa His Life Ministries 10 a.m. Hiligaynon service. Kag sa sininga adlaw, sininga aga, mag-culminate kita, tapuso nato ng aton serye nga ginatawag nga Invest Thankfully. Nga si subong adlaw is a Victory Sunday, no? Kadalag-an naton. Kag before kita mag-start, pwede kita katindog, mabasa lang ko sang pulong sang Dios ngalin sa Salmo. Kaginkuha sa Salmo kapitulo 9. Pagpasalamat sa Dios kay siya matarong. Pagadayawon ko ikaw o Ginoo sa bugos ko nga tagipusoon. Isugid ko ang tanan mo nga mga makatilingala nga mga binuhatan. Tungod sa imo magaamba ako sing malipayon. Magaamba ako sang imo sing pagdayaw o labing mataas. Kung ikaw magpakita, nagapalagyo ang akon mga hangaway. Ang akon mga kaaway. Nagakapukan sila kag nagakalamatay. Ikaw matarong kag tampad sa imo mga paghukom. Kag naghukom ka pabor sa akon. Ginkondinar mo ang mga di Diyos nun, kag ginlaglag mo ang mga malaot. Hindi nasigid sila madumduman. Nalutos na sing dayon ang amon mga kaaway. Ginlaglag mo ang ilang mga syudad, kag nalimtan mo na sila sa bugos. Pero ang Ginoo hari sa walay katubtuban. Ginpalig-on niya ang iya trono sa paghukom. Gamhan niya ang kalibutan sing matarong. Nagahukom siya sang mga tao suno sa katarungan. Sige, magduko kita kag magpangamuyo. Amay namon sa langit, nagatindog kami sa imo atubangan subong adlaw. Sa sinigid nga tion, kag nagapasalamat kami Ginoo. Sa pagdala nimo sa amon sa siningaduog, sa pag-amuma sa imo, sa pagsamba sa imo, sa paghatag sang amon pagpasalamat. Ginoo, ginatugtan ka namon sa paggiho. Move freely, Lord, sa amon kabuhi. Kag Lord, ginahatag namon ang tanan sa imo. Tanan nga pagdayaw, pagsimba, pagpasidungog, kag pag-adorar. Imo lang gid na Diyos namon. Sa ngalan ni Jesus amon Ginoo. Amen. Magsimba kita sa Ginoo.
pagtulog, mayaon ko ang kaayo sa Diyos. Sa kabuhi ko, ikaw matuto. Sa kabuhi ko, ikaw ang maayo. Ang ginhawa ko halin sa imo, mayaon ko ang kaayo sa Diyos. Ang tingog mo naghahatag sa kalayo sa kadulo. Ikaw ang dalangpan ko, ikaw ang may sa ako, ikaw ang abyan ko. Himayaon ko ang kaayos ng Diyos. Sa kabuhi ko, ikaw matutong. Sa kabuhi ko, ikaw ang maayo. Ang ginhawa ko halin sa imo, himayaon ko ang kaayos ng Diyos. Ang kaayo mo nagasunod sa akon. Ang kaayo mo nagasunod sa akon. Ang kabuhi ko, ginatugian ko, sanggol ko sa imo. Ang kaayo mo nagasunod sa akon. Ang kaayo mo nagasunod sa akon. Ang kaayo mo nagasunod sa akon. Ang kabuhi ko, ginatugian ko, sanggol ko sa imo. Ang kaayo mo nagasunod sa akon. Sa kabuhi ko, ikaw matutong. Sa kabuhi ko, ikaw ang maayo. Ang ginhawa ko halin sa imo, himayaon ko ang kaayos ng Diyos. Sa kabuhi ko, ikaw matutong. Sa kabuhi ko, ikaw ang maayo. Ang ginhawa ko halin sa imo, himayaon ko ang kaayos ng Diyos. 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 Amay, salamat gid Ginoo. Sang imo kaayo kagkatampad sa amon. Labi na gid Ginoo sa mga tinion nga kami, hindi gid masiling nga matampad sa imo. May mga times, Lord, nga dasma kami. Nagakalimot kami sa imo, Ginoo. Lord, patawara kami. Sa subong nga aga, Ginoo, gina-lay down namon, gina-hatag namon sa imo. Ang amon karupok, ang amon kahina, ang tanan nga hindi maayo sa amon. Kay ikaw lang gid ang matutom kag maayo. Kag ang kaayo mo magasunod sa amon sa tanan namon nga kinabuhi nga tinion. Salamat gid Ginoo. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. Palakpakan tang Ginoo.
Pwedeng pabuli. Ay. Wow. Hanami sini nga aga, no? Kita naton isa ka bata nagadayaw sa Ginoo. Tani tanan amo na no? Kanami sang kuan ko na ang isa ang ginarian kuno sang Ginoo para sa kabataan. Nga kay inosente, wala sang lain nga mga motive, lain nga interes. So tani kita tanan amo gid kita sina dapat. Okay? Sige. So again, maayong aga sa tanan kag welcome gihapon sa aton nga 10 a.m. Hiligaynon service diri sa His Life Ministries Santa Clara grounds. Kag sininga adlaw, sininga adlaw isa ka ginatawag naton nga kadalagan, adlaw sang kadalagan, Day of Victory, no? Ini nga Sunday, ini nga Domingo. Kay later on, ihambal naton kung kita madinalagon, bangod man ina sa inyo tanan. No? Ang isa ka simbahan, kung ano siya, amo man ang ara, naga-reflect siya sa kung ano ang ara sa sina nga mga tawo nga nagasimba sa sina nga simbahan. Okay. Sige, so magasugod kita. We will culminate, tapuso nato na ng serye subong sang aton invest thankfully nga ginatawag. Kag next Sunday, masugod kita sa bag-o naman nga serye. Nga nagakaangay sa siningation sa sininga Disyembre. No, kay celebrate kita sa, Christmas ginatawag. No, ang recognize naton nga sa sininga tinion nga times, ang aton Ginoo, si Jesus Christ, natawo siya. Pero actually, bilang mga utod, ang balanta ka mo sikreto. Wala bilang natao si Jesus sa Christmas during December. No, based sa calculation na iya. Pero okay lang na, wala gid problema. Kay gina-acknowledge na sa Ginoo. Any day sa iya, isa lang gid na. So whether we celebrate it in other times or this time, ginabaton ginana sa Ginoo. As long nga para sa iya kadayawan. Okay? Sige, sa iya lang gid kadayawan. Sige, may picture sa aton screen. Sa aton ni sa Amerikani no ginatawag ni nila badger. Pero diri sa aton do ilaga churaya, pero dako nga ilaga ha. Mga utod daw ido kadako ni nga ang badger. Tuod daw ido siya ka taas. Dako ni siya daw ilaga churaya pero ang kataason niya daw ido. Kag nakuha ini sa Salmo 150 verse 6. Hambal diri, let everything that has breath praise the Lord. So ini siya nga picture, nagadayaw, pating ilaga, nagadayaw sa iya sa Ginoo. Next. Amo man ang mga pispis. No, let everything nga may ginhawa, tanan nga mga creature nga may ginhawa. Nakita nyo ng pispis diri sa akong kilid. No, ang parakit, no? Gagadayaw na sila sa Ginoo. Wala lang takabalong, ginahunina nila pagdayaw sa Ginoo. Next pagid. Kag ini nga baka, anong hambal, ano ganing huni sa baka? Merry Christmas. So ang baka nagadayaw man sa Ginoo. And the next picture, patingin ni mga ano gani ning diri sa aton puti bla? Puti nga sa ha? Hindi, puti nga nasa makita mo sa karabaw gani. Ano gani ang basta tulabong nan. Nagadayaw man sa Ginoo ang tulabong. Next. Kay ini mga reindeer. Wow, naghambal sila ya Merry Christmas. Nan. So mo nang aton nga kwan subong. Transition ta. So nung butsing anon sini? Isa lang mga utod. Next. Dapat kita kay balo magdayaw. Let us be praisers. Nagadayaw gid pirmi sa Ginoo. Magdayaw ka sa Ginoo is a sign, signo ina nga ikaw nagapasalamat. Nagadayaw kasi Lord, salamat. Magpasalamat sa iya, sign ina nga ikaw ga praise sa iya, no? So praise the Lord. Yamala, dagadayaw ako sa imo Ginoo sa aga, sa udto kag sa gabi. Amo ginatawag nga faithfulness. Pagtampad, pangin matampad sa Ginoo. Next. Dayawon naton gihapon ang Ginoo sa aton kabuhi, sa aton paghatag, no? Sa aton kabuhi kag sa aton pagpanglakaton nga bilang isa ka Kristiyano. And then, balik anay bro.
Amoy nang natawag nga worship, no? Pagsimba, panimbahon sa Ginoo. Next. Kag panumdumon ginaton. Hinumdumon naton Dios nga mahimaya siya kay kun aton Ginoo makuha na siya. Hinumdumon ta nga ang Ginoo ang Dios mahimaya kun kita nagakahamutan sa iya, nahamutan ginaton ng Ginoo. Buti nga nun, palangga nato ng Ginoo. Kabulo ko mo mga utod, kabudlay, magpalangga, sa isa ka tinuga, sa isa ka biing, nga hindi mo makita. Kaya pagi na tanan sa faith nga ginatawag. Pero matunan siya, kag ma-experience-yan ang kaayos ng Ginoo sa aton kabuhi, kag sa aton nga ginahimo pagpanglakaton. Ang mo ginatawag nga relationship. So dapat, emphasize ko lang mga utod, dapat kita mag-establish sang isa ka relationship sa Dios, sa Ginoo. Dapat may relasyon kagid, hindi niya kadto-kadto ka lang sa simbahan, pangadi or nano. Dapat may relasyon kagid. Anong relasyon? Ang relasyon nga maski maghalin ka na dire, balik ka na sa imo balay, sa imong ginatubrahan, ang imong attitude, ang imong nga tagipusoon, ara gyapon sa Ginoo. Kag ginahinumdom tagid siya. Hindi ta siya pagkalimtan nga diri lang nga, hindi ta pag-i-establish nga ang aton relasyon diri lang gid sa simbahan, hindi. Kundi maski maghalin na kita diri, nagapadayon ina. Kag hindi lang sa Domingo, kundi halin sa Lunes hasta Domingo. Every day of the week, 24/7. Next. Kag ang mga tawo nga nagakahamutan, no, ang tawo nga nahamutan ng Ginoo, nagapasalamat. Kag ang nagapasalamat nga tao, ano na sila, puno sang pagdayaw sa Ginoo. Kag ang mga tao nga nahamutan ng Ginoo, puno sang kalipay. Nan. So ang question ko subong nga aga sa inyo, puno bala ikaw sang kalipay? Ari ka diri subong, attend ta diri sa aton nga sa worship service, ano ang imo mood? Ano yung nabatsyag subong? Nagakalipay ka bala? O nagaboringot ka? Nan. Kalipay ta mga utod. Magkalipay kita. Next slide. Ang ina-experience ta subong, ang mga pagpasalamat, no? Thanksgiving Thanksgiving season nga ginatawag. Panumdumor ginaton ini mga utod, no? Hindi naton ma-outgive, hindi kita makahambal nga ang mahatag naton sobra pa sa ginahatag sang Dios sa aton. Kung ano man ang ginahatag mo, balikan ina sang Ginoo sobra-sobra pa sa ginahatag mo. Panumdumon ta lang nga ginhatag sang aton Ginoo ang iya bugtong nga anak na si Jesus Christ. Para sa ano? Para sa aton kaluwasan. Para nga hindi kita mapatay sa aton sala. Para hindi kita amo magbayad sa aton sala nga hindi man kita kabayad. Para mag-enjoy kita sang kalipay nga dayon, wala katapusan, eternal joy. Hindi ka na maghibi. Hindi ka na magkasakit. Nanamian kasi na. Namigid na iya, gusto ko na. Eternal na siya. So kung butangan natin price, value, ang pagkamatay ni Jesus sa cross. Sa cross, no? Butangan natin value, be. Kaya mo nang value sang pagbayad sa imo sila. Mga pila ka tanaw mo. Ang pinaka manggaranon nga tao sa kalibutan, subong amo si Jeff Bezos. No, tagiya sang Amazon. Namot kung kakya, ano ko mo sang Amazon. Ang iyang net worth, buti nga nun, kung i-minus na, gross minus expenses, amo ning net nga worth. So, kung for example, ikaw, may 100 pesos ka, minusan sang plite mo, nga 10 pesos, so 90 pesos ang muna net worth mo. Aron lang. So ang net worth ni Jeff Bezos is around 200 what? Billion pesos, hindi? US dollars. Grabe nga manggad. Nga utod, grabe. Pero, ina siya, hindi na makabayad sa iya sala, hindi mas ihatag ina sa Ginoo. Lord, bayaran ko niya akong sala, 200 billion, hindi na kaya. Ang makabayad lang gid sa aton sila, amo si Jesus Christ. So, sina pa lang, kung bayluhan naton, tanaw niyo mga pila value, wala no?
priceless ginatawag, hindi mo value. Wala sang maka-value diri sa kalibutan. So ikaw ang value mo subong, priceless ka na. Amo na mga utod. Next. Tanan kita may ara gid sa mahatag sa Ginoo sa pagpasalamat sa iya. Tanan kita wala sang ari diri subong nga nagapungko, nagatindog nga wala sa may ihatag sa Ginoo. Tuod-tuod gid na. Pagmit lang sa pagpasalamat, amo na nang ginahatag mo sa Dios nga pag balik sang iya kaayo sa imo kabuhi. Remember, tanan nga gina-experience mo subong nga kaayuhan halin ina sa aton nga Ginoo. Next. So, ang aton nga paghatag ang for the past 1 month nga naghatag kita, kag nag-culminate last week, isa ina ka fiesta. Gina-fiesta na sa Ginoo ya fiesta na. Kay nahamutan gid sa Ginoo kun ang iya mga katawhan maghatag sa iya out of their tagipusoon, halin sa tagipusoon lang paghatag nahamutan gid na sa Ginoo. Kag kun ang Ginoo mahamutan sa imo, spoil niya ka, i-lavish niya sa English, lavish. Ikuan niya ka, ihatag ya tanan nga gusto mo. Nga na maayo ha. Siyempre kung mangayo kaya sa hindi maayo, hindi na iya pag-ihatag sa Ginoo. Next. Okay. Kabalo bala kita nga ang selebrasyon sa sini nga subong ara ini sa libro sa Book of Leviticus nga ginatawag ara sa Bible sa Book of Leviticus, no? Kag ini next. Amo ini ang book ang Leviticus nagahatag sa instruksyon. May mga instruction diri kung paano magselebrar sa Ginoo, no? Meaning nga mga selebrasyon nga fiesta, espesyal, regular, kag makatilingob, no? Tilingob, corporate, para mahanumduman nato ng Ginoo. Anong ginbuhat sa Ginoo sa aton? Kag magpasalamat ta sa iya, kag ibalik naton ang i-dedicate naton liwat aton kabuhi sa iya. Karon later after sang word, ma-pray kita kag i-recommit i-rededicate nato na aton kabuhi sa Ginoo para naman sa next year ma-experience na naman another level sang himaya sa iya upod sa aton Ginoo. Next. Okay, chapter 23. Kung ikaw nagabasa ka sang Bible, kadtoi ang Leviticus 23, chapter 23, kag dira nabutang sa isa ka chapter, mga utod, ini tanan nga fiesta, ang Dios niya ang nagproclaim. Hindi ang Malacanang, hindi ang city government, hindi ang US. Ini nga fiesta, halin ini sa Dios. Ang masubo lang kay most of this feast, wala naton gina-celebrate. Ma-celebrate gani kita sa gin-proklamar lang sang tao. Ang gin-proklamar pa sang Dios. Amo na ang wala pa matudlo sa aton simbahan, no? Kalabanan. So, kung ako, gina-encourage tagid kamo, basahon ninyo ini chapter 23 sang Leviticus kay kun madugay kita kun makakuan pa kita no, dwell pa kita diri. Pero ini siya sagrado ni siya, mga fiesta nga ginhambal sa Ginoo di sagrado, dapat i-proklamar, ihambal, ipahibalo sa tanan. I-appoint, dapat itagna gid. Ini nga fiesta damo ni siya na 3 major feast actually. Pero 7 ang out of the 3 kung i-total mo, 7 tanan, no? Nga mga gin-breakdown. Dapat naari sa kalendaryo ta, calendared. Nabutang sa aton kalendaryo para ma-celebrate naton. Dapat wala ini trabaho, rest. Nga para mag-celebrate kita sa fiesta sa Dios sa aton Ginoo. Okay? Dapat wala trabaho. Pero later on, kung makachansa, ma-share ko sa inyo, ano ni mga fiesta man? Ano ni nga mga fiesta nga gintagna sang Dios, sang Ginoo sa para sa aton? Later na lang na. Next. Dapat ang pagpasalamat sa Dios, sa Ginoo, intentional. Hindi lang nga magpabaya kita, kag magpungko dira, lang okay lang, pasalamat lang ta, okay lang. Dapat intentional. What is intentionality? Magambal ka intentional, may ginahimo ka nga effort, may ginahimo ka nga, may gamay nga kabudlay, no?
para maghambal ka nga ang imo pagpasalamat intentional. No, mo to ginhimo naton last week na amo na tong pagpasalamat naton. Pero sige next. Matanaw kita paano nagpasalamat si Haring David. Kakibabambal nakabasa maka mo siguro sa Bible. Si Haring David bala ang kaaway ni Goliath sa una. No? Hambal niya dire, amo ning iyang pangamuyoon niya. After ini siya nga ginhatag niya ang iya tanan para magbuhat sang templo sang Dios. Okay? Actually si Haring David hindi siya ang nagbuhat. Hindi sa kamot niya kundi naghatag lang siya preparasyon sa pagbuhat sang templo sa Jerusalem, no? Sa aton Ginoo. Next. Halin sa 1 Chronicles 29 verse 16 to 11. O Ginoo nga amon Dios, tanan ini nga hamungaya para sa pagbuhat sang imo nga templo. Para sa imo ngalan kagkadayawon, halin man ini sa imo kamot, amo ning prayer ni David. Kag ini tanan para sa imo kag halin sa imo kag imo gini ginapanag-iyahan. Okay? So ini nga prayer ka significant nga ang tanan gali naton nga mahatag sa Dios sa Ginoo halin man sa iya. Kag iya siya man nagapanag-iya. So hindi kita kahambal nga ang ginahatag naton sa Ginoo halin sa aton. Pero gintagaan niya kita sa oportunidad sa paghatag sa iya, pinaagi sa paghatag sa bugay man sa aton. Amen? Sige. Next. Sa verse 1 Chronicles naman 29:16-17. Hambal dire, o Ginoo, kay balo ako nga testingan mo ang among tagipusoon. Kag ikaw nahamutan gid ang mga tagipusoon nga may integridad, no? Nga nagabuhat sang kaayo. Kag initanan, hinahatag ko sa imo sang bugos na akon nga kabubuton. Kag honest, wala sang bahid sang kabutig. Kag nakita ko Dios, prayer gyapon ni David, no? Paano ka nahamutan, paano mo nagkalipay ka? Kay nakita nimo ang imo katawhan nga naghatag sa imo sang kaayuhan. So nahamutan sa Ginoo ang ginhatag nimo last week. Amen? Nahamutan sa Ginoo ang paghatag nimo sa imo kabuhi. Nahamutan sa Ginoo ngari ka diri subong sini nga Sunday. Next. Okay. So right now, gapanawagan ko sa inyo ang attitude, ang habit sang paghatag hindi naton pagkalimtan, himuon naton ini nga lifestyle. Okay? Ma-share ko sa inyo gamay sa ako na experience this week around 2 days ago. May motor ko, nagmotor ko, nagkadto ko sa downtown. Kagabiho na to, I think mga around 7 p.m. sa gabi. Kag may nakita ako, isa ka pamilya, tatay, nanay, kag may bata sila nga gamay, higda sa kilidalan. Damo ka muna na. I'm sure nakita nyo na sila. Damo da sila sa dalan. Higda lang sila sa kagabihon. Doon nakuha na nga akong tagipusoon na tandog. No? Ginoo man siguro ng tandog nga maghatag. So nagpundo ko, nagsubran ako, naglapaw ko, nagbalik ko anay. Kag nag-parking ko. Kag gintawag ko ang gamata, ang bugtaw nanay. Kay tulog na ang tatay kag ang bata. So gintawag ko siya, kag gintagaan ko. Kay natandog nga akong tagipusoon. Nakuha niyong boot ko sige nun. May kaluoy, may compassion ang tao, hindi lang kaluoy, kundi compassion bla. Nga kitaya, maka-enjoy kita mga utod sang katri nga buhumok, warm. Kabalo ko mo katugnaw, subong mo mga inadlaw, umot kung panghabol kita subong kay katugnaw, December bla. Maka-enjoy kita mga utod. Pero nagathigda sa dalan bla. Maski ano pa ng intensyon nila, maski ano pa ng kuan, ang ina-experience nila, dapat naton sila buligan. Sa makaya naton. So kamo makaagi kamo may steering ang Ginoo sa inyo ka tagipusoon, bulig. Kung ano lang klase ng bulig Nagaan nyo tinapay, nagaan nyo maski ano, mga bubuligan sila habol. I think siguro kung may habol ka mga extra sa inyo balay,
Makaagi ka mo sa downtown, makita nyo magigda dira, taga-ila lang. Kay hindi mo ma-express ang kalipay nga nakabulig ka. Nakuha niyo mo kasi ganon? Lain ang kalipay nga nakabulig ka bala. Ang fulfillment nga ginahambal. Nga makabulig ka sa imo, isi ka pariho. Nga na, maski ano pa kabudlay kabuhiin na nabuligan mo siya maski papano. Amen? Okay, so, let's call all to always be givers. Ang paghatag, hindi lang kwarta, mga utod, hindi lang kwarta. Kundi halin na sa tagipusoon. Halin sa imo nga compassion. Kung ano ang ginahambal sa Ginoo sa imo. Hindi not necessarily kwarta na siya. Kundi maski ang word. May kinakita ka imo nga, for example, imo nga friend, imo nga abyan, medyo depressed subong, may problema. Tabangan mo siya nga hindi siya depression bala. Encourage mo siya. Hindi kay iduot mo naman siya, kay ikaw basulon mo pa siya. So, amo na bala. Di amo na bigay, amo na hinimo mo, hindi na lang. Encourage mo na lang. Amen? Nakuha niyo po kasi ganoon? Amen. Next. Dali lang ni mga auto na. Okay. Let's make sure, dapat natin nga hinumdumon nga ang paghatag, offering. Offering sa Ginoo. Amen? Next. Ang giving, dapat modelo, ini para sa tanan, hindi lang para sa pastors, sa simbahan, even sa aton mga kilala sa gwa. Hambala sila, make a campaign, no? Magkampanya, kita subong ga kampanya mga politiko para ikuan sila, butuhon sila. Pero mga utod, ma-segue ko kadali, maliso ko kadali. Kung kamo magboto, hindi kamo magpadala-dala sa kwarta. Amen? Abot ko sinon. Hindi pagbaligya ang inyo boto. Kay kung ibaligya niyong boto nyo, ginabaligya nyo inyo kaugalingon. Boto ka mo, suno sa inyo discernment, sa inyo nga pagkaibalo, nga ini nga tao, mayo, ini siya maserbisyo, ginini, sa katauhan. Remember, ang public office is a public service, ha? Dapat sila ang servant naton. Ang mga ara sa opisyal, sila ang servant, kita ang amo. Hindi nga silang amo, kita ang servant. Medyo may gamay nga sala nga pag-connotation da. But, remember always, isa lang ang mga kuhan ko subong sa inyo, hindi gid pagbaligya ang inyo nga boto. Okay. Let's make giving aton paghatag ekspresyon sa aton nga paghigugma kag pagsakripisyo. So, let's give and give more. Why? Because we cannot outgive God. Hindi naton ang paghatag sa Diyo, hindi naton mas masubra pang paghatag naton sa Ginoo sang sa mahatag niya sa aton. May nag-share ko sa akon friend kay na, nagstoryahanay kami, hambal sa akon amo niho. Kabulo ko bay. Ako ya kung wala lang kuya masakit. Gapang lakatong ko sining kabuhi, hindi ko masakit. Kuan na kuya kayo, blessed na kuya kayo, ang bali sa akon kay na nagstoryahanay kami. So kung ikaw may maayo kang lawas, so may good health ka, wala ka masakit. Kuan ka na, milyonaryo ka na. Tutod gina. Nga kung ikaw may heart ailment, no? For example, ang heart mo may bara. So, operasyonan ka. Heart bypass, pilang heart bypass subong? Gamay ang 1 million na. Gamay 1 million. Ang mga stent na, gamay 1 million. No? So, umakon mo na, mayong lawas mo. Gani nga halungan, tagi naton nga kaluwasan, mga utod, ha? Hindi pagpatuyangi. Hindi pag mag-inom, kung as much as possible, hindi na kita mag-inom sang alcohol. Kung mapunggan mo lang lawas mo. Amen? Okay? Kag, sa sininga season, sang December, kabalo-bala ka mo mga utod, nga number 1, nga cases sa hospital during sa Christmas. Tanaw nyo? High blood, no? Cholesterol. Amugin na yan, natural na kay every Christmas season, damo lechon, damo pagkaon, so damo kita kwan. So, caution lang kamo nako, no? Nga hagan-hagan lang, enjoy the spirit of this season.
Hindi lang magpatuyang. Okay, next. So, ano na ito ng prayer ni David, ang pangadi niya sa 1 Chronicles 29:14. Hambal niya diri, sino ako Ginoo, but who am I? Kag sino ang katauhan nimo? Sino kita tanan? Nga makahatag kita, nga maalwan, no, sa tanan. No, mo nang hambal ni David. Nga, because tanan nga ginahatag namon, halin man sa imo. Kag makahatag kami, tungod nga gintagaan mo kami. Halin sa imo mga kamot ini tanan Ginoo. So halin tanan sa iya kamot. So every time magpray kita, Lord, maghatag kita sa aton offering, sa aton tithes, ang panumdumon tagid nga Lord, ang aton prayer is, Lord, halin man ini sa imo, kag ginahatag ko balik sa imo sa pagpasalamat sa imo. Amen. Next. Halin sa pulong sa Dios, nabut na hambal man sa 1 Timothy kapitulo 6, versikulo 17 to 19. No? Hambala atong mga manggaran sa sininga kalibutan nga hindi pagpanumdumon ang ila kaugalingon lang. Kag mangin obsessed sa kwarta. Nga ari diri nga wala naman buwas. So temporary, mga utod temporary ang kwarta. Kung wala na kita diri sa kalibutan, hindi ginaton ina madala. Pero may istorya ko sa inyo, may isa ka manggaranon, may asawa siya. So hamakon mo nga ginhambalan yung asawa niya, nga kung mapatay na siya, ipadala kuno sa iya tanan ang tanan niya nga manggad. Tudod na, may istorya mo. Do lahog man lang siguro po. Basta ang hambal niya sa iya will, nablang last will and testament, insulat gid niya dito. Umapatay siya, ipadala sa iya tanan ang iya kwarta. Butang sa iya nga nagani nang ginhigdaan. Lungon. Tuod gid napatay ang lalaki, napatay ang bana. Kag nagtuman ang asawa. Ginpadala sa iya tanan ang kwartaya sa bangko. Kabalo ko mo paano ginpadala? Nag-issue siya cheque. Cheque mga auto na ipanadala niya. So na-fulfill niyang testament. Yung problema lang to sang nagahigda to sa lungon, kung paano niya ma-encash. Amo na mga utod. Wala ka mo nagakadlaw, basi wala mo na. Mga lahog ko lang. Okay, so amo na, temporary. And then, hambala ang mga tao nga magsunod sa Ginoo. Hindi magsunod sa kwarta. Nga maghimo sang maayo. Nga mangin manggaran sa pagbulig sa iban. Kag mangin extravagant, mangin sobra pagid sa kaalwan sa iban, no? Nga kay once ara na kita tubangan sa aton Dios, kag mag-account kita sa aton kabuhi, kag wala ka sang i-account, tanan mo nga hinimo para lang sa imong lawas, ano hambal mo sa Dios karon? Wala ka sang ihambal mga utod. Ti kun wala ka sang ihambal, wala gid sadya gid siya. Next. Kung ibuon nila na magabuhat sila sang isa ka handumanan nga mag-last, wala katapusan. Kag maagom sila sang kabuhi nga matudtuod nga kabuhi. Okay, hambal gani isang Bible, for where your treasure lies, your life will also lie, no? Kung diin ka ang focus mo, dra man ang imo kabuhi. Amen? Next. Sige, sa siningation, ay balik ta ni. Prayer ta? Wala pa bro. Sige, so invest joyfully. This will be our last week for the invest series. Kag sa ginkuha ni sa Luke 6:68. Ihatag imo kabuhi. Nambal siri sa Luke 6:68. Ihatag ang kabuhi nimo. Nga kay kung ihatag nimo kabuhi, maagom mo ang imo kabuhi. Amo na sa Ginoo. Suli diri sa kalibutan. Sa kalibutan niya, kung maghatag ka, hindi na ito mabalik. Pero sa Ginoo sa ginharian sang Dios, kung kita kabuhi sa Ginoo, sa ginharian sang Dios, maghatag ka, mabalik na. So kung ihatag nimo kabuhi mo sa Ginoo, ibalik ina sa Ginoo sa imo.
Pero hindi lang paghihatag ibalik sa Ginoo sa imo nga equal for equal, 1:1, kundi nga may paaman, nga bonus kag blessing. So giving, not getting is the way. Ang mangin maalwan nagabunga sang mangin maalwan man. So kung ikaw maalwan sa imo nga pamilya, maalwan ka sa imo nga friends, sa imo mga colleagues sa katrabaho, sila mangin maalwan man sa imo. Amo ginadiya sa ginharian sang Dios. What you sow, you will reap. Nan. Next. So sa Luke 6:36 up to 42 na hambal diri. Mangin maluluyon ikaw, no? Kaya aton ga amay sa langit, maluluyon. Hindi maghukom. Hindi mag-judge sa iban nga tawo. Para ikaw hindi ka man paghukman. Mga utod pirmi gid kita nagahukom sa aton nga mga sa diri sa kalibutan. Tendency gininaya sang Ginoo niya. Sang tawo nga mag-judge, no? Makakita ka lang tao dira nga mag-approach lang sa imo, hindi mo kilala, i-size up mo na siya dayon. Hukman mo na ini siya nga tao, muna. So, amo ginang natural tangang tendency. Mga utod, dapat, as a Christian, hindi kita mangin amo sina. No? Kilalahon ta na yung tao, bago ta siya hukman kung ano siya nga klase nga tao. Do not judge a book by its cover. Ang balano na siya. So, hindi ta pag-ihukman kung ano ni siya nga tao pinagi sa nakita lang naton. Kundi kung ano ang ginpakita iya sa aton. Amo na paghukom ta sa tao. Kilalahaanay. Okay? Hindi magkondinar para hindi ka man makondinar. Okay? So kung may isa ka tao nakasala sa imo, pa-impyerno gina siya. Ina siya muna siya. So, i-minimize ta na. There was a time in my life nga grabe man ko magkuhan, no? Ilabi nigid dinablang sa dalan, maluoy ka. Nibla mga driver, even here in Bacolod, grabe gina mga driver. Wala iya ang traffic light na iya, kuha na iya, suggestion lang na. No, mag-traffic light dira. Kung red ano sa traffic light? Mag-red, ano ka dapat? Pundo ka dapat. Mga utod, mag-red ang traffic light. Ano ginabuhat? Tuduhan pagid pa. Bumbahan pagid ang gasolinador. So anyway, accept lang amo pa lang ng level nila, no? Hindi ta makuan. Kita nakaagi man kita sina. Ako nakaagi man ko na nag-beating the red light ko. Hindi mo mong kambal nga wala ako nakaagi beating the red light, no? Isa malipat mo kita. So ang kwan dira, ang attitude dapat hindi kita ang point is do not judge other people because you yourself will also be judged. Amen? Amo nang punto dira. Balikan na bro, dali lang. Ari na ang pinaka-last. Forgive. Magpatawad. Amo nang mensahe, pinaka-main message this morning is about forgiveness. Pagpatawad. And you will be forgiven. Give and it will be given to you. So, this is the principle of reciprocity. Nagakuha ng dila ko. Reciprocity. Kung anong inimo mo, amo man buhaton sa imo. Hambal gani sa Our Father nga prayer, di ba? Our Father in heaven, ano gani? Holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive. So dapat gali, bago ka magpatawad, pangayo anay patawad sa imong mga sala. Kung sino ka man patawad, bago ka maghatag sang halad, mga utod. Bago ka maghatag sang halad mo aran sa Bible, no? Kung may na-offend ka, may nakasala ka sa iban nga tao, baliki anay to, pangayo isang kapatawaran, kag balik ka diri, ihatag imo halad. Budlay, no? Number 1, taas pride naton. Budlay gid yung mga ayo sang patawad. Tudtod ni na, maski ako nakagiman na nga time. Nga ako may mga ayo sang patawaran man. Isa mambal pat nga, siya nakasala sa akon, ako pa mga ayo sang sorry. Na, amo na mga reasoning bala. So, but the Lord, lain niya ang kuwan sa Ginoo, ang teaching niya. Kung sino man ang nakasala,
pangayo sang kapatawaran. Kay ikaw nakasala ka man, kung mangayo ka sang kapatawaran, patawaron ikaw, kay tungod ikaw naghatag sang kapatawaran. Kung ikaw hindi ka magpatawad, mga utod, tandaan nyo ini, kung ikaw hindi ka magpatawad, mabudlay mangayo sang kapatawaran sa aton Ginoo. Wala ka gani nagpatawad, paano ya kapatawaron? Amen? Naintindihan nyo? Muna siya. Loaded to ha. So, kinanglan to ibalik-balikon, gid na nga teaching. Next. Good measure, pressed down, shaken together. Baw, iilunggutan ni. Kay daw kabudlay sa Lucas 6:36. Hambal diri sa Lucas 6. Okay. Magpanghatag kamo sa iban, kag ang Dios magahatag man sa inyo. Ang ihatag sa inyo nasukob sing maayo. Nadasok, nauyog, kag nagaawas-awas. Ang Dios magabutang sini sa imo sabak. Sa English, good measure, pressed down, shaken together, running over, will be put into your lap. So ang paghatag sa Ginoo nagaawas. Maghatag ng Ginoo nagaawas, amo na nga dapat kita maghatag, kay nugod nagaawas na ang hatag ya. Na-experience ko na blasubong nga season sa akong kabuhi mga utod. Ay abaw. Natingala gid ako nga sa balay, sa una ang tinapay gabakal ko na adlaw-adlaw pandesal. Subong niya may gahatag sa amon. Kung gis ang mga utod mahatag siya sa Monday, hindi namon maubos as tutor ginaula ko nagakuan sa inyo. Hasta Saturday na hindi maubos ang tinapay. Wala, grabe gid ang Ginoo maghatag subong. So, ang kwan sina, ang investment sina is to give. Hatag. Englishon ko lang mga utod na kabudlay sang Ilonggo good measure, pressed down, shaken together, running over, will be put into your lap. So, hindi magkadlok maghatag. Kayo ibo pagit sa Ginoo ang blessing niya sa imo kabuhi. Amen? Amen. Okay. Now, at this point, ma-pray kita, mga utod. A prayer to give and to forgive. Bali, ang ini nga pangamuyo, ihambal ko lang, mamati lang kamo, kag sa inyo tagipusoon, agree kamo sa prayer. Ha? Ako lang ma-pray. Okay? Sige. So, i-translate ko siguro. Try ko gid nga translate sa hiligay nun. Pwede lang ta magduko. Magpiyong lang kita, kag pamati lang kamo sa akong tingog. It's about forgiveness sa mga utod ha, pagpatawad. Okay? Amay namon sa langit Ginoo. Diyos namon. Salamat sa imo mga maalwan nga mga ginhatag sa amon, Lord. Sa akon. Ginpakita nimo sa amon, sa akon, ang imo wala tupong nga kaluoy, tupong nga grasya, tupong nga kaayo, wala tupong. Kag pagigugma nga wala na akon gina-deserve, Lord. Ginbubuan mo ako sang grasya, sang bugay, both kwarta, physical, monetary, kag eternal. Physical kag spiritual. Ginoo, baguha ang akong tagipusoon sa paghatag sang wala sang limit sa iban. Nagapangamuyo ako sa balaan ng Espiritu sa paghatag sa akon, sa paghatag sang direksyon, sa paggiya sa akon, sa paghatag sang pagpasalamat kag pagpatawad sa iban, kag pagpangayo man sang pakapatawaran sa iban, kag sa paghigugma sa iban, pareho sa paghigugma sang akon Ginoo nga si Kristo Jesus para sa akon. Kay balo ako nga makita mo ang akong tagipusoon, Lord. Kag nakita mo ang mga times, ang mga tiyempo nga nangay maiya-iyahon ako. Kag wala ako naghatag. So Lord, gapangayo ko sa kapatawaran sina. Forgive me, Lord God. Salamat
in advance sa mga bugay nga ihatag mo pa sa akon sa palaabuton kag labi na gid ang nagahulat sa akon sa langit nga mga bugay. Ikaw isa ka matuod nga Dios nga maayo. Kag nagapangamuyo ako nga makapahatag man ako, makapakita man ako sang kaayo sa iban sa mga nagapalibot sa akon. Ginoo, kabay nga makahatag ako sang pagpatawad pareho sa pagbaton ko sang kapatawaran halin sa imo didto sa cross sang Kalbaryo. So sa sining nga adlaw Ginoo, gapasalamat gid ako sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. So kung pangamuyo mo to mga utod, ang Ginoo mga bag-o sa imo heart subong nga ikaw mangin madali na sa imo maghatag sang kapatawaran at the same time mangayo sang kapatawaran. Kay wala sang perfect diri sa kalibutan. Tanan kita makasala gid. So continue lang, padayon lang sa paghatag, no? Lifestyle ini mga utod. Kag kung ikaw gusto mo pa magdiscover how to give properly, may mga teaching kita about tithing, ginatawag, no? Ikanapulo nga ang tanan mo nga income nga ikanapulo ginabalik naton sa Ginoo. Kaya amoy na ang lifestyle of thanksgiving. Kag padayon lang mga utod sa paghatag. Next. So sa sina okay, sige. Sa sina na mga utod, makapasalamat gid kita sa Ginoo sa iya kaayo sa aton kabuhi kag diri naton officially tapos ang aton nga investing thankfully series. Okay? Okay, so at this point, ma-communion kita. Sige, so ipanghatag na ang mga communion elements. Sa communion, mga utod, last night, ang Ginoo, during sa akon nga quiet time, sa naga-meditate ko sa iya pulong, may ginhatag siya sa akon. May ginhatag siya sa akon about communion, no? Hindi, ang setting sinigin kuha sa Book of John, libro ni Juan, chapter 13, kapitulo 13. During the Last Supper ini, sa katapusan nga pagkaon ni Jesus bago siya ginkuha sang Ginoo. Okay? Last Supper. Kagay balo kita ang tanan nga mga disipulo, mga apostoles ato didto 12 sila, including si Judas Iscariot ang nagluib sa aton Ginoo. And during the time naga-communion na sila. Naghambal sang Ginoo nga isa sa inyo magaluib sa akon. Amo nang hambal ni Jesus. Namangkot karon ng iyang mga disipulo, sino? Ginoo, sino ina? Ari nang sabat sa aton Ginoo. Si Jesus nagsabat, ang akon hatagan sining jutay nga pinihiak sang tinapay, nga nasawsaw ko amo ina siya ang magaluib. Gani ginkuha niya siya sang jutay nga pinihak nga tinapay, ginsawsaw niya ini kag ginhatag kay Judas nga anak ni Simon Iscariote. Sang pagbato ni Judas sang tinapay, sa gilayon ginsudlan siya ni Satanas. Grabe no, ma-stop ko dira. Nga communion sila mga utod. Kag sa paghatag ni Jesus sang tinapay kay Judas, ginsudlan si Judas ni Satanas. Ginposes siya ni Satanas. Namangkot ko sa Ginoo, Lord, nga mo ni man, hindi ba kada communion dapat mangin kuan kita? Mangin maayo kita, kag mangin safe kita, kay na-communion kita? Ginsabat sa Ginoo ang akon nga pangamuyo. Ginsabat niya, pinagi sa paghatag sa akon, sang passage of scripture nga halin sa 1 Corinto nga libro, chapter 11. Verse,
Ari, alin sa 28. Gani, remember ha, ang question ko sa Ginoo, nga agin sudlan ni Satanas, si Judas Iscariote, nga nagakommunyon sila, amon ni sabat sa Ginoo. Gani, ang tagsa-tagsa dapat mag-usisa, anay sang iya kaugalingon, kag ugaling magkaon siya sang tinapay kag mag-inom sa kopa. Kay kung wala niya ginakilala ang kahulugan sang lawas sang Ginoo sa iya pagkaon sang tinapay kapag inom sa kopa, nagadala siya sang paghukom sa iya kaugalingon sa iya pagkaon kapag inom sa sini. Ang buot sing anon sina mga utod, kung ano pa ang mga sala naton, dapat makilala every time we partake of communion, ikilala naton nga ini sakripisyo sa atong Ginoo ni Jesus Christ 2,000 years ago sa Kalbaryo, sa cross. Ikaw nagapati ka nga naluwas ikaw, nalimpyuhan ikaw sa dugo ni Kristo Jesus. Amoy na every time mo communion kagapati kita nga nalimpyuhan ka na sang iya nga hamili nga dugo, limpyo ka na sa buong mga utod. Ang sala mo na napatawad na, past, present, and future, as long as you stay in the presence and the attitude of repentance. Paginulsol palagi. Nakuha nyo? So, importante gid mga utod, nga every time may balaan mo nga nakasala ka, hinulsuli dayon. Hindi na pagpadugaya. Hinulsul dayon kung nakasala ka. Hindi na pagdugaya. Nga kay makommunyon kita subong. Kung hindi, sala ang imo pagbaton sang sini, hindi lang ni ritual mga utod, hindi lang ni seremonya, kundi may spiritual significance ini. Okay, that is why many of you are sick, hambal sa Bible. So dapat mag-communion kita, na-recognize naton ang sakripisyo sa aton Ginoo. Amen? So bago kita mag-communion, mangayok, anay kita kapatawaran sa aton mga sala. Pwede kita kaduko, magpiyong, kay mangayok kita sang hinulsulan naton mga sala, kamag, pangayok kapatawaran. Amay sa langit, salamat gid Lord sa ining tinion, sa ining oportunidad kapag hatag nimo sa amon. Sa pagpangayo sa kapatawaran sa amon sala, nga ginahinulsulan namon Ginoo. Lord, sorry gid. Sorry sa akon mga sala. Pwede ta mahinumduman naton mga sala. Pangamuyuin, ipangayo sang kapatawaran sa sala nimo. Kung ano man na, ikaw na lang. It's between you and the Lord. Bago kita pangalawat, mag-communion. Pangamuyuin. Maghinulsol, kag mangayo sang kapatawaran sa imo sala. Lord, sorry gid. Sorry sa akong mga nabuhat sa imo. I know nga nagsakripisyo ka gid. Kag ginabato ko gid ang imo sakripisyo Ginoo. Sa cross. Pinaagi sa pag-communion subong nga aga. Amen. Sige. Kuha ang tinapay kag ibayaw naton. Sang gabi nga ginluiban ang aton Ginoo, ginkuha niyang tinapay. Ginpihak niya ini kag ginpanagtag. Nagpasalamat, nagasiling. Kauna ninyo ini. Amo ini ang akon lawas. Nga itugyan para sa inyo. Kaunon ta mga utod, kauna. Sa sunod man nga tinion, ginkuha niya ang kupa. Nagpasalamat siya liwat. Ginpanagtag niya ini sa iya mga gintutunan, sa iya mga abyan. Sa inyo subong, sa aton, ari diri subong. 2,000 years ago na to natabo, hasta subong ginahatag niya ang kupa niya. Gina-offer niya sa aton. Naghambal siya, ini nga kupa sa akong dugo. Dugo nga ipagaula para lang sa inyo. Sa kapatawaran sa mga sala, past, present, and future. Bag-o nga katipan, bag-o nga kasugtanan, nga mas maayos ang sadaan. Batuna inyo ini, kag magpati, nga initanan naghatag sang kapatawaran. Mag-inom ta mga utod, inuma ang cup.
Amay salamat gid Ginoo. Kay ginatagaan mo kami sang paagi. Mapakapalapit gid sa imo. Makadayaw sa imo kag magpasalamat sa imo. Sininga aga Ginoo, gina-offer namon ining adlaw. Even though maghalin kami sininga duog, pero ang tagipusuon namon nagapasalamat gid kag nagadayaw sa imo. Sininga aga kag sa sininga simana. Sa ngalan ni Kristo Jesus nga mo Ginoo. Amen. Okay, so sininga tion mga utod, remember nag-Thanksgiving kita no last week. So i-report namon sa inyo anong natabo kung pila ang nakuha naton. Amen? Para may balaan man ninyo, transparency para wala tayo may ginatago. Ngayong aga sa inyo tanan. So, good morning. So, good day everyone. Indeed, last Sunday was a blush as we all came to the altar and gave our best unto the Lord. So today, it is with a great joy to announce our Invest Thankfully 2001 result. In behalf of our counters team, Pastor Gilbert and Pastor Winston, and our beloved congregation, here's our Invest Thankfully 2021 result. So we will start. So masugod kita sa Municities. No, kami mga church kita sa Municities. So HLM Sagay, the total of 98,073.55. And then HLM Cadiz, the total of 110,407. HLM San Carlos, the total of 10,630. Then La Carlota, Antabao, is the total of 27,903. And then HLM Manoyod, the total of 80,109.90. HLM Dumaguete, total of 29,410. And then, we'll go to the mega cities. So, we'll start sa Iloilo. Iloilo is the total of 114,245.05. Then, we'll go to HLM Cebu, the total of 246,304.30. And then, we'll go to the HLM sa Cagayan de Oro, the total of 160,605. And then we'll go to the Makati. HLM Makati is 107,727.20. Hallelujah. So we'll go to the Office Ministries and Global Site. HLM National, the total of 34,000. And then HLLC, amo ni bilang skolta, the total of 13,984.95. And then YX Bacolod, the total of 11,519.80. And then our HLM Thailand, the total of 23,450. Hallelujah. So we'll go to the Metro Bacolod corners. So we'll go to the North, HLM North, the total of 451,557.10. And then HLM South, the total of 192,728.20. And then when HLM East, the total of 482,449.76. And then we'll go to the HLM West,
HLM West is 1,378,856.09. And then we'll go to the HLM Ayala is 163,687.82. And then, amo na nga aton, is National 7:15 and 10 a.m. din combined ta. So our tithes is 15,670. And then aton nga offering is 93,013 plus designated of 7,650. The total of 116,333. Thank you, Lord. Now we'll go to our special gifts. We'll go to our special gift. So, we'll start to our HLM National. Sa aton, 7:15. So, may ara naghatag sa aton nga 77 sweet honey bottles. And then 3 pairs of lovebirds. Amo na yung 3 pairs of lovebirds. And then we'll go to the HLM East. We have a Curvler 18 active sub-woofers. And then ang HLM West, we have assorted fruits and vegetables and 1 sack of rice. Ang HLM Ayala, may naghatag nga 12 noodles and dry fish and use MK Gold Rich Watch. And HLM WF tokens nga naghatag and 2 ka quantum tokens. So next, sa Municities, sa HLM Cadiz, may naghatag nga 10 pieces of coconut fruits. And then we have 3 pieces of pineapple, and then 1 kilo rice, and then 1 kilo sweet potato. Sa HLM Sagay, we have 1 piece of Unisilver watch, and then 1 Saudi gold without pendant. Sa HLM South Carlos, may naghatag nga 1 engagement ring and 1 set of acrylic painting. And then, on the last, sa Mega Cities, we have HLM CDO. Ang gifts nga naghatag sila is 1 bass guitar with amps and then 1 set of speaker. So, we'll go to our grand total. Excited ka mo? So, our grand total overall is 670,585.66 sa aton nga tithes overall. Sa offering is 2,827,986.06 plus pledge nga 140,940 plus designated of 214,470. The total of 3,853,981.72. So, kanami kay Lord sa nga faithfulness, sa nga goodness sa aton nga kabuhi. Nga nakalabot na sini nga amount because God is so good yet sa aton. So, praise the Lord. Sige, sa sining nga punto, bago ta mag-giving, mapasalamat tanay sa Ginoo sa aton nga nakita at subong nabatian. Ang attitude dyan ng mga utod, kundi nga hindi ang amount ang tanaw naton, kundi ang pila kakalag nga madala pa naton sa ginarian sang Ginoo. Amo nang pagtanaw sina, no? Nga ay damo kami sa mabuligan. Damo kami mga kalag nga nadula na pero mabalik gihapon sila. Amen. So mapasalamat kita. Pwede lang ta magduko. Mapasalamat Ginoo, amay namon salamat Ginoo. Sa sining bugay nga ginhatag nimo sa amon sining aga para sa padako pagit sa imong ginharian diri sa kalibutan. Lord, salamat sa mga naghatag. Ilabi na gid ang ari diri subong. Bless man ang ilang mga kamot. Tagai sila sa special favor halin sa imo Ginoo.
Akon maski anong himuon nila, maga-multiply pagid many times over. Kay sila gin separate mo, gin bless mo sila, Ginoo, sa pagpasalamat. And Lord, we offer to you this day, in Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. So, sige. Giving time ta. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Dahil aga I sa just tanan. wanna thank Sige, naghatag na kamo. Thank you, Lord. Sa Proverbs 11 verse 25, magmaalawan ka, kag ikaw maaga, inuswagon. Buligi ang iban, kag sila man magabulig sa imo. Maging maalawan kita sa gihapon, sa paghatag. Kaya ang Ginoo, maghatag sa dugang nga bugay para mangin, maghatag pagit kita sa bugana para sa mga hilikoton sa Ginoo, kag makabulig man kita sa iban. Sige mga muyo kita, amay nga langit nun, ginadayaw ka namon. Salamat sa imong nga pulong. Salamat sa siningation nga kami makahatag sa amon nga tithes and offering. Ginoo, ikaw gid magbaka maayo sini, kag ikaw gid Lord ang maga-bless man sa tagsa-tagsa nga sa ila paghatag. Ginoo, ginasarig namon sa imong tanan, kabay nga tagaan mo kami sa angkon kag kabakot sa gihapon. Provision, protection, may lawas kapag huna-huna. Kag ginabalik namon sa imong tanang kadayawan, sa ngalan ni Jesus. Amen. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Okay, so after sa service, mamit kita liwat ang tanan nga mga lalaki diri gihapon, ang mga kababainhan diri sa tunga, kag mga kabataan diri. Kadali lang mag life group lang kita. Ang aton pag ano gani kasi ni ang studyhan naton is ano ang ako natun-an sa sini nga Thanksgiving series. Okay? Ihambal naton karon na anong natun-an mo, anong naara sa imo. Nag-learn kita or what? No, amo nang pag i-share naton karon. Okay? Sige, pwede ta magtindog. I-bless na ng mga kamudaan. After this, magrupo kita ha. Let's bow our heads, close our eyes. Father, thank you Lord. Thank you for your goodness. Salamat Ginoo sa imo kaayo, sa imo katutom, katampad sa amon. Ginoo, ginatagaan ka namon sang permiso sa paggiho sa amon kabuhi. Baguha kami Ginoo. Kung mo nang dapat nga baguhon sa amon kaugalingon Lord, baguha siya. Pakamayuha gid kami. Kag draw us to a deeper relationship with you, Lord. Salamat gid Lord siningation. In Jesus' name we pray. Amen. The Lord bless you, the Lord keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance towards you and give you peace. In Jesus' name. And all your people will say, Amen, amen, amen. Plakpakan tang Ginoo. Maayong aga sa tanan.